Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners kag mga viewers, Petsa 2 kita subong sa bulan sang Hunyo 2021. Palihog padala ka mo, dire, sang inyo mga mensahe, comments, reactions, greetings kay amon basahon. Sa mga listeners kag mga viewers sa kaumahan, kadagatan, kabukiran, kag sa iban nga pungsod, mga Ilonggo o kon mga Pinoy, kumusta na kamutanan? Palihog like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline, kay hindi gid manglipat nga mag-subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Standby sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Any moment from now, i-check naton ang sitwasyon sang panahon upod sa aton nga pag-asa Iloilo. Kumustahon naton si Bagyo Dante kundiin na sa subong. Kay grabe ang baha dito sa Quinto Distrito, partikularmente sa Banwa, Sambalasan, hastang ilatong nga Gaisano, no? Hastang terminal na sulob sang tubig. Kaya na nubuan dang area. Check naton ini karon sa pag-asa kundiin na si Bagyo Dante. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers, padala lang kamo diri sang inyo comments, reaction, greetings kay amon ina pagabasahon. Na sa atong linya si Rafi Tapalis, si Engineer Rafi Tapalis sa nga pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapalis, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Yes, mayong gabi sa tanan. Ari ang Tropical Cyclone Bulletin number 22 sa Tropical Storm Dante. Nara na sa Verde Island, Pasig, kanino nagapado na hulag sa southwestern coast ng Batangas. Nara sa coordinates 13.6 degrees north, 120.9 degrees east. May kabaskog sang hangin na 65 km per oras malapit sa sentro. Kagastines tuntog 90 km per oras. Nagapado sa paghulag sa northwestward direction sa kadasigo na 20 km per oras. Gina-forecast sa 24 oras o kung buwas sa hapon, ara siya sa kalayon 160 kilometers west ng Lawag City, Ilocos Norte. Coordinates 18.4 degrees north, 119.1 degrees east. Signal number 1 sa Kaluya Island, being left na kag wala na signal sa Western Visayas. Bangod sining sistema, Western Visayas, maka-experience man gyapon sang magarol mo na kalangitan, may laptalaptang mga pagulan, pagpanagog, kag pagpangilat. Sarang ang hangin, halina bagat na nakatunggan, na magapadayon sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, kasarangan ng mga pagbalod. Temperatura sa buong adlaw, magaling 24 tungtong 30 degrees centigrado. Ng adlaw, nagtunod kayo na alas 6:09, kag mabutlak buwas alas 5:26. Yan ang latest update sa panahon, alindon sa pag-asa Iloilo. Rafi Tapalis, mayong gabi. Engineer Tapalis, Engineer Rafi, diin na subong si Bagyo Dante? Well, kayo na as of 7 p.m. 13.6 degrees north, 120.9 degrees east. Bali, coastal water siya sa Calapan, Oriental Mindoro. Oo. So, buwas, hindi na kita maka-experience ang pag-ulan-ulan?
General Ralph, buwas hindi na kita maka-experience ng pag-ulan-ulan? Tod. Ha? Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, Luzon area nagaantos ang rotational brownout bangod sa kakulang sang power supply halin sa National Grid Corporation of the Philippines. Senator Risa Hontiveros nagaplano nga ipatawag si Engineer o kon Energy Secretary Alfonso Cose agod imbestigaran may kang tanan sa reklamo sang taga Luzon nga kakulang sang power supply. Iloilo City Mayor Jerry Treñas naghingyo sa Archdiocese of Haro nga kun may Archdiocese of Haro nga kun mahimo wala lang anay sang misa. Arsobispo sang Haro nagsabat sang hingyo ni Mayor Treñas nga isuspend temporaryo ang tanan nga misa sa syudad umpisa Hunyo 3 tubtob Hunyo 15. Hagna para sa permanenteng validity sa marriage certificate, birth certificate, kag death certificate aprobado na sa Kamara. Tropical Storm Dante, nagdala sang 3. Ang patay kag isa ang missing sa Mindanao. Samtang ma-reported nga nakapan nga bangka sa probinsya sang Capiz nga 4 ang nakasakay. Oh, nakapan na suloblas ang tubig. Amo na panawag nga kapan. Pila ka ban mo sa probinsya sang Antique, ginbaha. Quarantine pas sa isa ka pamilya ipatuman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa syudad. CoronaVac ng Sinovac BioNTech ginlakip sa emergency listing nga gamiton sa COVID-19 vaccine sang World Health Organization. 300 boxes ang i-SQ tanduay 375 ml kag 200 boxes sang 5 years 375 ml na intercept sa mga miyembro sang CIDG6 sa Cabugao Norte, Santa Barbara, Iloilo. Driver kag duha ka pahinante gina-imbestigaran. Number 6 most wanted person sang Region 8 nadakpan sa Dueñas, Iloilo. Illegal fishing violators nadakpan sa Banwasang Concepcion. Miyembro sang NPA nagsurrender sa Bingawan Police. Liquor ban violator sa Dakop sang Kapulisan. May araman kita sang COVID update sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. Standby sa ato nga mga listeners kag mga viewers. Dugay-dugay basahon nato na mga mensahe nagikan sa ato mga texters aton nga mga viewers, mga listeners kag mga naga-chat diri sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, Oma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. Loadleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyong nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Holmes Geho, San Jose del Monte City, Bulacan.
May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Gusto nyo magbakasang itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balipagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May masasang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, pris kakagbarato. Ang Egger Farm ginaplikahan ng Day William kag Josie Lagman. Mayo lang nga pagtanaw kay Ronald Doktora. Dok, mayong ang gabi lang dira. Ara sa jinsan nga tamyaw yang iya nga mga himata sa banwasang Dumanggas. Boardmate ko ni, no? Si Doc mo ni ang doktora nga hindi doktor. Kaya nga maestro ni saya. Pilido ya lang doktora. Osta na kamo dira, ha? Mas maipaguro kung may mga insidente da ikaw mo naman ma-report di sa akon ay. Ara pa ba sa aliyog? From Dudoy Bring, Data the Second. Watching Dala. Watching from Ilaures? Ilaures, Bugasong, Antique. Wala na ulan dire sa amin. Standby sa atong mga listeners ka mga viewers ipabatita sa inyo. Ang atong nga interview kay Lieutenant Colonel Hervasio Balmacida matapos nga na-intercept ang 500 tanan ka mga cartons. Sa ang mga ilim nun, timayara kita nga likorban, na-intercept ini sa Kabugaw Norte, Santa Barbara, Iloilo, subong gid lamang nga hapon. Sinong tag-iya? Sino ini nagpalusot? Nga ang nakalabot dito sa Kabugaw Norte. May ara nga likorban nga ginpanahog, papanahog ang probinsya sang Iloilo. Yari ang confirmation na gikan kay Lieutenant Colonel Hervasio Balmacida, hipi sang Criminal Investigation and Detection Group, Region 6. Nagsimbol tayo, basing doon sa, sa executive order 174A ng ating gobernador ng Iloilo. Oo. Saan? With that, nirelate namin sa violation ng Article 151 ng Revised Penal Code. Oo. Sa anong lugar saan na-confiscate ninyo itong mga Ito sa Barangay Kabugaw, Norte, Santa Barbara, Iloilo. Oo. Ilang karton ng mga liquor, sir? Medyo marami-rami ito eh. Ito ay 300 boxes Tanduay ESQ, 375 ml. Then 200 boxes Tanduay 5 years, 375 ml. Oo. Bali 500 boxes lahat. Saan na ito nakuha, sir? Sa delivery ba? Van o sa bodega? Sa ano na, the transport na sila sa doon sa area na yon, Santa Barbara. Doon ang natin. Galing sa city, sir? Galing sa city, oo. Kasi ito hindi man bawal, kasi ang ano lang naman yan, yung executive order ng ating mayor dyan is yung consumption. Oo. Oo. Sa selling siya. Oo. Hindi naman siya pasok doon, kay transport naman. Mm. So, definitely bawal sa province, so doon applicable yung paghuli sa while tinatransport ang inuli. Kasi tingnan mo kung bakalat kasi ito sa mga barangay, pag kumalat ito during pandemic at i-extend natin yung in-isip natin, mag-iinuman ang mga tao dyan sa barangay na yan. Mm. Ang mapagbubunto na naman dyan yung barangay captain, mga kapitan. Mm. Kasi nagagalit na si President dahil baka mamaya mapabayaan at hindi sinusuway ng ating mga kapitan. Kaya ang utos nga niya, kasuwain na yung mga kapitan na hindi na kontrol yung mga tao na nagbabayolate ng mga health protocol. Isa na dito, itong mga inuling kapag kumalat. Mm.
Mag-outsource na naman yung cases natin. Hindi na tayo wala sa kuning off ng MECQ. Mga lockdown, mga matinding mga restrictions sa travel natin. Sinong may-ari ba yun, sir? Basta ang mga nahuli lang dito, may mga pangalan. Andun yung ating investigador, hindi pa sa akin sabi kung sino tunay na may-ari nito. Ilang taong Meron tayong 3 taong apprehended dito. Yung driver at saka mga pahinante. But definitely malaman natin yan kung sino may-ari based din doon sa sa sasakyan, kung inarkilan nila o sa kanila yan. Kasi may impound lang, pati sasakyan. Saan banda sa Iloilo City nang galing ba yun, sir? Ito, Oo. hindi natin matotal pero yung ating kiratida, alam na nila, hindi lang natin i-announce kasi gusto pa natin manghuli. Bigyan natin ng tip sila. Sa ngayon, sir, ang mga na-apprehend na mga tanduay, saan nasa ngayon? Ayun, nasira nga yung sasakyan, Renovoy na sira, ngayon, pinatuloy natin. Dadali na yung sa sports complex. Doon dalhin sa sports complex? Oo, kay maluwang yung doon. Ang area? Oo, yung area, pwede natin doon sa gilid. So, anong kaso ng 3 taong na-apprehend, sir? Ayun, yung violation ng EO 174A, saka violation ng Article 151 ng RTC. Hanggang sa ngayon, hindi pa sila nagsabi kung sino ang may-ari niyon? Sabihin lang sa akin ng team leader, kasi yung team leader, binantayan nila talaga yung truck eh. Kaya nasira doon sa lugar na kung saan na-apprehend. So, kung nakilala ba yun, sir, kung sino ang deliveran? Sa kanila yun, yung may-ari na siguro yun. Ibibinta na yan kung saan-saan. Kasi this time ng pandemic, alam nyo, malaki yung itutubo nila dito, papatungan yan, kaya magtitilpi ang presyo dahil pinagbabawal. So, 300 boxes, sir? No, 300 boxes plus 200 boxes. Yung 300 boxes, ito yung ESQ. Yung 200 boxes naman, ito yung 5 years old, 375 ml. Ano ba yun? ESQ din? 5 years old daw yun, nakalagay lang. 5 years at 375 ml. Magkaiba siya sa ESQ. Ang 375 ml, yun ang 200 boxes na ESQ. 5 years. 5 years. Ang 300 boxes, ano ba yun? Tanduay ESQ lang. Tanduay ESQ. Tanduay ESQ. Ano ba yun, sir? Hindi naman tayo ng mga Oo. Sabi nila, mayroong junior at saka ano ba yun, long neck. Yung 375, parang yan, lapad siguro yan eh. 375 ml. Lapad. Pero ang 300 boxes, hindi natin alam kung ano ba yun. Tanduay ESQ at saka yung 300 boxes, tapos 200 boxes naman yung 5 years. Sige. Parang silang 375 ml. Parang silang 375 ml. Oo, magka-size lang. So, tingin ko ito yung lapad. Mahirap, sir, kung hindi tayo mangiinom, sir, no? Oo, hindi natin kabisado, no? Kasi, sabi mo naman kasi nila, gamot daw ito sa COVID. Pero, ang kasi dito, yung pag nag-inuman na, walang mask, walang social distancing, latina, tagay-tagay. Sa kanya yan, wala naman talagang kanya-kanyang baso yan, nagtatagay yan, umiikot yan. Kaya yung transmission ng virus, mabilis. Yes, sir. Yun yung pinag-aalala namin sa law enforcement na makatulong din tayo. Kaya walang personalan dito. Sabihan natin kasi definitely ang masisisi dito yung barangay official na naman eh. Parang rabid ka na yun, sir eh. No? Parang aso ba na may rabies? So rabid na yun. Kasi isa lang ang aso. Saka hindi natin nakikita yung virus, yun ang mahirap. Kaya as much as possible, we try to prevent. Sa end naman namin sa law enforcement. I hope everybody will understand that. Sir, thank you so much, sir. Congratulations, sir. Magandang gabi po. Good evening po. Thank you. Thank you.
Nabatian si Police Lieutenant Colonel Herbacio Balmaceda. Hipis ang CID G6. Ti ama ko yun Amo na kita ning sitwasyon ta sa subong. Amo na ni madamo na nagkala-infect. May likor ba na may mapalusot pagidyo? Para nga makaganar, para nga makaginansya, amakon nyo lang Wala huyang tunto nga. 500 ka boxes to? Kung inali to magtinagay-tagay kay isa lang baso, damo naman ma-infect sa COVID. Kung magdamo naman ma-infect sa COVID, problema naman sang banwa. Hindi lang gid problema sang banwa, problema sang probinsya. Laton na nimo. Kag problema sang ila pamilya. Hindi ka mo blasagad pinasaway. Wain nyo no? Nga kamo may ginapaabot dira. Ano yung matabo sa mga trabaho nga nawad-an subong sang trabaho? Ano matabo sa mga negosyante nga wala subong naganegosyo? Kundi makaluluoy? Kamuya madiman sa gobyerno para sa inyo ayuda? Tunto nyo Mayong gabi lang diwat da kay Ronald Doktora, kay Doc. Kamusta dira? Mayo man. Okay lang kami di. Amo ning sitwasyon, secure kami di. Secure kami dire. Mayo lang ang pagpamati sa Cabalunga family. Mayo lang pagpamati sa Ramos family, Bautista family. Mayo lang ang pagpamati. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. Oops. So, hindi na ni magagana. Liwat be. Kay Manuelita Sibunga, mayong gabi. Good evening and happy listening and watching. Thank you for liking sa Iloilo Newsline, Josie Lagman, Marie Joy Castiva, Joseph Franzuela, Leo Arches, Manuel Gariando, and Angelo Rio Dike. Rio Dike. Gapangita bala kamo sang preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang magasawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede makapangabay kamo sa ila nga lutuan kamo. Maayo gid magluto ang magasawa. Graphics Innovative Mind Compute, Techniques Computer Aided Services, namtang sa barangay. Graphics Innovative Mind Compute Techniques, Computer Aided Services, namtang sa barangay Catalingban, Molo Iloilo City. Sa hanang gid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapyahan ni Sir Manny Sanoy. Gapangita bala kamo sang preska nga buko shake, magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangitaang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtimpla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Kay Manuelita Sibunga, mayong gabi. Yara sa atong linya si Kalumpang Mulo, punong barangay.
kag Vice President at the same time spokesperson ng Liga ng mga Barangay, Kapitan Roberto Nino. Kap, mayong gabi. Utod. Utod ang linya. Leo ko dial. Nautod ang linya ni Kapitan. I-check naton dugay-dugay bali ang linya ni Kap ninyo, no? Nautod ay nagtupa bago lang di ang talithi, no? Subong untat naman na ang signal ya sang PLDT warat datsoy gini, no? Signal sang PLDT warat datsoy gid. Aras balikan ta si Kapitan Roberto Nino. Kap, mayong gabi Kap. Mayong gabi dyan, mayong gabi kay Trixie kag sa nagpamati sa Iloilo News 9. Kapitan, kaina anong ang resulta sang inyong pagsinapol nga mga Vice President kag subong man mga kapitanes sa syudad? Well, kagina dito sa aton nga Liga President kasugdan sa aton nga COVID-19 team nga proposal sa aton nga pinalangga nga City Mayor sa pag-issue sang kada kabarangayan sa quarantine pass. Kap? Utod kita? Kapitan? Hello, Kap? Hello, Kap? Yes, dyan. Batian ta ka dyan. Oo, sige. So, buot ng balon, nagsapol ka mo party ini sa quarantine pass. Yes, sakto na dyan. Sakto na. Ato dito ang aton nga mga ABC District President, so po ang aton nga Liga President, kag ginplasta kag ginhitso ang iga butang sa aton nga quarantine pass. Gadula-dula. Okay. Dula-dula ang linya ni Kapitan. Dula-dula ang signal ni Kapitan, no? Ari di yung kano? Inyanyo Japon. Testingan ta balikan si Kapitan Roberto Nino. Okay. Kap, pasensya ga dula-dula signal mo. Yes, yan. Kadula-dula aton nga signal. Oo. So, but ang balon party ni sa quarantine pass ngayon panagtag naman sa mga kapitan sa ilang mga constituents ni. Hello, Kap? Oo. Yes, hello. Oo. So, but ang balon nga sa isa ka Hello? sa Batian ka na? Oo, naara na, Kap. Kap. Ang sulod Ay, ka. mutibog. Okay man dang sulod ko? Okay man, Kap, ang sulod ko? Hello? Hello? Oo. Okay man dang sulod ko sa imo? Hello, dulay mo matingog. Okay. Subong, Kap. Okay na? Subong, Kapitan, okay na ang signal ko? Okay na ka. Loud and clear na. Okay na. Oo. Siling ko, sa isa ka pamilya, pila ka bilog nga quarantine pass? Well, sa isa ka pamilya, ang ginkasugtan, isa ka quarantine pass ang ihatag sa kada pamilya dyan. Luwas lang kung ang pamilya nga ina may nag-aubra. So, ang matabo sina, ang nila nga mga working members ng households nila, mapakita na sila sa ilang company ID para hindi sila pagsitaon sa aton nga mga quarantine checkpoint or sa aton nga mga nagdalibot nga mga kapulisan or aton nga mga barangay officials.
Di ko mayara abi nga mangayo iya duha ka bilog. Pwede na. Well, dyan na isip na sa bilog ng mga kabarangayan since time nga nag-ECQ kita, panghatag naman ang syudad sa nagigad nga tuig sa mga quarantine pass. So initanan, well documented na ini, kag amo na nga nakaplastar na ini sa aton nga mga kabarangayan, kag naisip na ini ang aton nga inuhatag nga quarantine pass. Kay sino ini gasto kap? Well, ang aton nga mga kabarangayan amo ang ma-print sini. That is why as of now, at the moment, sige-sige ang aton nga pagprinta sa sini nga quarantine pass dyan. Sano ini paghatag? Hello, Trix? Sano ini panghatag? Gadulay mo nga tingog, Trix. Sano ini panghatag? Well, ang target naton ideally is tomorrow na. Pero gahulat kita sa mga instruction halin sa aton nga mga molo, aton nga mga police station sa kada distrito para makaplastar man sila sa ilang nga mga quarantine checkpoints. At the same time, depende man ini sa kadakuon sa aton nga mga kabarangayan kag so may mga dagko kita nga mga kabarangayan nga medyo madamo ang ilang nga mga family kago or household sa ilang kabarangayan, so hindi nila ni masi-asi imprinta kag mapirma ang aton nga kapitan. So kung way mapamabalaan no kung sano ini ipanghatag, kamo ang ma-produce, ma-provide, kamo mabakal sa bond paper, kamo man ang panagtagda no upod sa inyo man abing account ang mga barangay kagawad, pero kung ninali nga may magpadungol sa gyapon, kamo man sa gyapon ni ang mabutang sa alang kapitan ninyo. Yes, sakto ina dyan. Kumbaga ang tanan nga implementation sa sini nga mga programa ara gyapon sa barangay. Luwas lang kung may mga nagapadungol kag hindi na mapasaway. So ang manabat naman sini barangay official man Japon dyan. So sa tanan nga mga aktibidades, programa sa aton nga lokal nga gobyerno kag sa national government, imbulbado gid ang aton nga mga barangay officials. Kagara gid sa front line ang aton nga mga barangay officials. Kamo ni siling sige kap, ikaw bahala da. Kay total ikaw man ang kawawa, lukdo problema, amo ni ang responsibilidad sang kapitan. Yes, wala kita may mahimo dyan. Ang ato nagilang nga moto subong my choice, our choice, no choice. Kaya kung hindi ka malang kabulig hakwat, hindi ka na lang magpabugat dyan. So dapat tani sa mga pumuluyo man mag-cooperate man. Ti damo nang nawadaan kapitan sang trabaho, madamo na yung mga negosyo nagasira kag ilang mga empleyado kasi nalasala kundi makadto. So kung mayara pa nga magpinadungol, di maga-extend ano matabo sa economy, disgrasya gid. Yes, sakto na dyan. Kaya kita man mismo amo ang mapirmisuhan sini. That is why advocate ginato sa aton nga mga pumuluyo nga dapat disiplinado kita. Dapat may disiplina ang tagsa-tagsa kakaugalingon para sa away nga ini naton sa COVID-19 pandemic. Kaya kung wala kita disiplina dyan, sige-sige ini. Kumbaga, maano lang may cycle lang ni dyan. Balik-balik kita sa umpisa, balik naman kita sa amusini nga status. So kung hindi kita mag-cooperar, wala kita sang determination, agud mas tap na ini nga pag-search ng aton nga COVID-19, ari lang kita galibot-libot lang gid dyan kag hindi naton ini malumpawasan kung hindi kita mag-cooperar. Ang ini nga quarantine pass, ano ni sang kadakuon, may ara na kamo na nga proforma? Well, 1/4 ina sang short nga bond paper para mabasahan kag makitaan sa aton nga mga kapulisan kag sa aton nga mga barangay officials, kag at the same time mahapos ang pag-identify sa aton nga mga government authorities nga mo magabantay sa aton nga mga quarantine checkpoint.
may ara nga control number kapitan ninyo, sir? Yes, may ara siyang control number, pirmahan sa aton punong barangay. May iba niya dyan, nga gibutangan sa dry seal. May iba niya may ara sila sa ilang nga logo, nga gibutang dira. So, may mga pamaagi kag inisyatibo para hindi ini mapiki or hindi masunod sa iban kag ipang distribute para naman niya sa the moves or mga ginambal naton bala nga makalusot lang bala sa sininga mga quarantine na checkpoints naton. Oh, so mas mayo ni at least nakuha na sa nimo ang punto nakon, no? Kahit magpalaminate sila, no? Sila nang bahala magpalaminate. Kahit budlay bala mga pagpa-reproduce kag kun why da sang dry cell, why sang control number, ang mabudlay ni kapitan basi magdamo bala. Tingala ka lang, damo sila gaguluhan nga dapat isa lang. Well, dyan sa paghatag sa aton nga mga quarantine pass nga ini sa aton nga mga ginpang cluster nga mga suna kag sitio pati subdivision diri sa Kalumpang ginasituit naton nga ang aton nga mga cluster heads or cluster volunteers naton magamit gid sang blue nga ballpen para ma-identify kung ano ang gin photocopy, ano ang gin scans kag ano ang original. Di mas mayo na kahit natabo na ni nagligat ka. Damo gid nakalusot. So yes, sakto na dyan. Damo nang nakapalusot sa nagligad but because sa sige-sige nga mga inisyatibo nga ginaubra sa barangay, gaalaman ng aton nga mga barangay officials. At the same time, gakakuha man kita sa nagakaigo nga hibalo kag skill sa sini nga mga palusot sa aton nga mga pumuluyo. So what if abi kumayara sa nga salakyan? Nagakinanglan pass ang another pass ang driver o kung ang pasahero lang gid ang isa man lang sila pamilya pasahero lang gid ang may pass. Diyan ginagaan ta man na sang ginatawag nga yung main consideration if ever nga amo na ang matabo. Ang inilang gidaya nga pagplastar nato sa quarantine pass is hindi magdamo ang nagaguluwa sa ilang nga punuyan, ang mobility i-restrict naton kagimitahan. Pero kung let's say for example ang nagauyat sa quarantine pass hindi ka balo mag-drive kag ma-justify malang sa aton nga mga quarantine checkpoint, iga konsiderar man ina sa aton nga mga otoridad or mga barangay officials dyan. Oo. So at least mas mayad ini. Why pa mabalaan kung mga sanugid ini magwa dungan niyang pagpagwa kapitan ninyo, sir? Yes, Jan. Ang atong nga target is tomorrow. But muna ba nato may mga constraints kita nga ginalantaw para sa mga lagto nga mga kabarangayan. Pero ideally ang ginhambal sa aton Liga Secretariat kay sa meeting naton nga buwas posibleng ipanghatag na ini sa aton nga mga kabarangayan. Oh, so mayo ni, no? Kag kun ninali abi, no? May ara nga magsaltaya sa inyo nga barangay. Kung waay siya quarantine pass, hindi pwede. Hindi siya pwede kasulod kag i-hold siya sa aton nga quarantine checkpoint, kwaon ang iya nga personal data kag tukibon gid kung ano ang mga purpose o ano ang iya nga tinutuyo sa pagsusunod dira sa barangay. Kaya this will restrict them sa pagsunod wa sa aton nga mga kabarangayan kung hindi sila partikular nga pumuluyo sa sina nga barangay. Pareho ni bala kapitan kay ti ara kita sa MECQ, ting iba nagapakahapos na malang, no? Naga-order, may ara na nga may mga pwede na nga makapadulong ikaw, no? May ara da Food Panda, may ara da nga ano pa na isa da Grab, no? May ara man niya nga mga nagabaligya sa mga pagkaon, mga essentials man na, baligya sa mga isda. Ano niyang matabo sa ila? Well, dyan hindi na mahamper ang mga delivery nga ina, kaya gina-consider ina nga essential. Most especially atong aton nga mga pumuluyo nga nahadlok magwa gusto nila pangita sa pagkaon. So this Food Panda, Grab o kung Food Delivery Express
ina-allow na naton kay essential ina ang consideration sina dyan kag gina Utod ang linya siyang spokesperson sang Liga ng mga Barangay sa siyudad, punong barangay Roberto Niño. Mayo ni kay maklaro bla, no? Dapat pamati gid ang aton nga mga nagapatuman kay Oo. mabudlay na blang magsalangisag. Kapin pa kumayara dira yang tamad sila magwa, ma-order lang sila. Ti karon hindi pagpasudlon, basta essentials pagkaon pasudlan nyo. No? Mga essentials hasta nga may mga delivery may ara pagkaon na baligya, pasudlan nyo kay essentials na what if karon magutman, may pakaon ka? So, mayon ni kay maklaro sang spokesperson sang Liga ng mga Barangay, punong barangay Roberto Niño. Ara na sa nakabalik na. Kay nagadula-dula lain chimpo. Ay Manuelita Sibunga, mayong gabi. Mga gwardya sang Ceres Terminal, mayong gabi sa inyo. Balikan ta si Kap ninyo. Kap, pasensya na utod kita. Okay dyan. So ginaklaro naton mga delivery ni mga pagkaon, baligya sang manog, baligya sang isda, baligya sa mga tinapay, mga bitso-bitso, pwede ni sila makasulod. May-ari man ni sila nga quarantine pass. Well, dyan dumilian anay naton ining mga nagabaligya-baligya ni bala dyan kaya hindi saya part sang food delivery services na na-identify na naton kay para malikaw naton ang mga pag contact or pag face to face ang sini nga mga nagabaligya sa aton nga mga pumuluyo. As much as possible dyan, i-allow lang sila naton sa mga designated nga mga area like Talipapa, like kundi ito nga plastar naton ang ilang nga mga baligya kag hindi naton sila pag-ialaw nga mangsulod-sulod sila sa mga dalanon sa aton nga barangay kag sa mga iskinita sa aton nga barangay to avoid contact or sang pag face to face sa aton nga mga pumuluyo. Magluwas lang sa ginlawag naton nga delivery services nga may delivery services ni sang Food Panda kag Grab kag Lihog. Kapitan. Ang aton lang yan dyan is ang aton nga mga delivery services mula na iyang aton nga igaalaw kag i-monitor taman ang ilang giho sa sulod sa aton nga barangay. Mga gina, mas mayad gina. Kaya away ta mabalan kundi na siya nagalin man niya nga mga buho to, base bla contaminated naman siya, no? At least halong gid kita tanan-tanan. So magluwas sina ano pa kainang ginistoryahan ninyo, kapitan ninyo, sir? Well, ang ginisurihan pagid is ang pagstrikto gid sang mga pag-obserba sa mga minimum health protocol. At the same time, ang paghatag pagid sang barangay sang iyang sobra 100% nga pag-monitor sa aton nga mga pumuluyo mo sa especially inilang may mga gatherings, may mga pagtipon-tipon, may mga pasaway nga galagaw nga wala sang mas. So amo na ang main agenda kagina sang aton nga meeting upod ang mga ABC district presidents. Wala problema kung nara ka lang sa imo compound. Why lang bisan why ka lang face mask, pero kung magwa ka sa imo compound, dapat face mask gid, kapitan, di ba? Yes, sakto na dyan, sakto gina. So, mayon no kay kapila naman sa aton sulit-sulito na muna sila nga pandemya kita pero kung tikitan ka, masakit man na ang 1,000. Di ba, kapitan? Yes, sakto na dyan. But parte ina sang aton nga pagdisiplina sa aton nga mga pumuluyo dyan nga wala nagasunod. Oo. Kap, dalon ko na lang kay ang parte ni Bla sa inyo man sinapol dito sa More Power Iloilo. Ano ang nag-crop up kaina? Well, dyan kagina sa Molo District, ang by 5 ka mga punong barangays nagsapol dito sa Condidor Gym, agud iplastar ang load assessment sang kada kabarangayan sang ilang mga barangay facilities like barangay hall,
daycare centers, covered gym, chapels, kag kung ano pa ginadira nga infrastructure nga ara sa barangay kung sa diin nagagamit sang kuryente. Kag didto gin-compute sang more power based man sa hatag nga mga impormasyon kung ano ang mga appliances nga ara dira sa sina nga mga barangay facilities. Ang street light inyo pa na? Kapitan, ang street light? Yes yan. Ang street lights inyo pa na balayran sa barangay? Ano dyan? Pakiliwat yan? Siling ko ang street lights, mga balayran sa street lights na inyo pa na? Basta iya ka barangay, pati Tanod Outpost, iya na ang street light wala siya na-include dyan. Iya ka city government. Oh, sa city engineer's office na iya. Yes, sakto na dyan. Ang city government to the city engineer's office, amo na iya ang magabayad sa sinang billing sa mga street lights. Oo. So, why pa mabalaan kundiin lang ang inyo nga balayran? Why pa? Ang amon lang yung bayaran dyan is ang mga ginambalaton kagina, health center, daycare centers, covered gym, kag ang aton nga barangay hall. Oo. So, ang counterpart yung syudad, ano yung ilang nga balayran lang? Wala na dyan. Ang iya ka syudad yayaran, ang iya sa mga street lights, ang bilog nga barangay facilities, iya na nakabarangay subong balayran. Oh, wow. Kwao ni sa inyo MOOE. So, depende na dyan sa load assessment. So, kada bulan, ang barangay na kagtakda na ang kada barangay facilities, ang electric meter, kag inakwao na sa pundo sa aton nga barangay. Di dapat mangin aware ka mo ini. Kay bati budlay na blang jampiranay pagkatapos ang barangay ang magabayad na. Pero dyan, sa monitoring naton naghagan-hagan na inikang nadula na ining mga illegal connection nga gina-connect nila sa mga linya sa aton nga mga barangay facilities. At the same time, may monitoring naman ang aton nga more power sa sining nga mga illegal nga mga aktibidades sa aton nga mga pumuluyo. Why man nila gin compute abi ka pila ang load sa isak barangay, kag kung anong nga transformer pila ka kilovolts ang dapat kinanglan na nga distribution transformer? Well, wala man sila nagtulid kagina pero at least na-compute nila ang monthly nga mga consumption sa aton nga mga barangay facilities diyan. Oo, kay ti. Kung include na nila, at least mabalaan para malikawan ang pag-trip off o kung paglupok sa distribution So, ang sa amo naman lang dyan is to appropriate an amount para sa amon nga monthly consumption kag ang pagpatakod na amon sang electric meter sa sini nga mga barangay facilities dyan. Oo. So, saan una ni masugod ang inyong mga balayran? Well, dyan ang aton nga target is sa end of June. So, dapat ma-plastar na ini sa aton nga kabarangayan kag naamat-amat na ang application para sa electric meter sa sininga mga barangay facilities. Series of meeting with the district presidents together with the punong barangays ang pagabuhaton sang more power. Nauna lang kagina ang mga ABC Molo District. So ang anom ka remaining nga mga district magasapul man ang more power. Okay, ti. Why ni matag sa inyo umalin pa sang nagliligad nga mga tinuig kung anong balayran nyo, gahatag lang kamo share, pero why nyo mabalaan kung anong cover sang bayad ninyo to. Yes, sakto na dyan. Kag subong dyan nakita na naton, kag makatipid na gidya ang barangay, kag mahagan-hagan na naton ang paggamit sa aton nga electric consumption whenever nga kita na sa barangay o kwaon sa barangay fund ang aton nga electric expenses. Oo. Kapitan ninyo, madamo gid nga salamat sa tinyon nga ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Good luck, Kapitan. Thank you gid Jan, thank you gid Trixie, kag thank you gid sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Mayong gabi.
best lumber supply and general merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas, kaguling palihog contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Kumasikit pala inyo nga sapat, consult ka mo kay Doc Ronnie Galia, listada nga veterinarian ng nagabase sa San Miguel Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagot sa mga ido, kakiman pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sila sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasikit ang inyo ido, dalon insigida kay Doc Ronnie Galia. May araman siya sa Facebook page nga RG Veterinary Services. Sa mga taga-Jinsan, kag sa mga ano nga ba nga kwan na inyo eskwelahan gani Doc kay boardmate ko ni Ronald Doctora ano gani na da mayong gabi lang da sa inyo kag sa mga doktora family sa Dumangas sa kay din doktora sa ISATU mayong gabi. Mag-ano kamo ni din doktora Doc Ronald maghimata may lang pagpamati ay Investigator Romel Santa Ana sa Napolcom kay Attorney Jong Siles Director sang Napolcom Attorney Asoga mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa mga pulis naton, sa ICPO, sa IPPO, Guimaras, kag sa Campo Delgado, ilabi na sa PCR, mayong gabi sa inyong tanan. Dira man sa Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental. Salamat sa inyong pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Kay Gingging Canto sa Taridona, kag kay Sir Nards sa Amerika, no, sa Washington State, mayong gabi. Dira man sa Ontario, Canada, kay Edie Moriera sa atong koneksyon, mayong gabi. Kay Tutong Analin Sales, kag kay Nonoy Benito, Toto Riles, kay Mary sa Yoke, mayong gabi sa inyong tanan. Sa South Korea, kay Nimia Marquillero, kag dira man sa Hong Kong, kay Lovelyn na Ingada, o podman kay Guadeline Peace, kag sa Macau, kay Ivone Anduloy, mayong gabi. Sa iban pa naton nga mga koneksyon, mayong gabi dira sa Metro Manila, kay Julian Nopueto Bagat, mayong gabi man. Kay Engineer Joey Diaz, mayong gabi, kag sa iya man nga pamilya, dira sa Metro Manila. Ano sila niya? Land School of Arts and Trades. Na palaptaha lang da ngamon na ang amon nga YouTube channel, no? Palihog lang pa subscribe Doc sa mga kilala nimo da Iloilo Newsline sa gyapon. I-check naton ang aton nga correspondent nagikan sa probinsya kang Antique. Ang iban ko ng porsyon to, ban kabanwanan, ginbaha, yaring report, upod kay partner Romeng Antonio. Ming, please come in. Okay, mayong gabi, partner Johnny. Kag-angot sa pagtalanta kang bagyo nga si Dante, ang pila ka panya dulu sa mga probinsya kang Antique, ginbaha man. Matapos ang isa kagabi kag isa kuntunga kadlaw na pagbukbo kang uran radya sa probinsya kang Antique. Sa banwa sang Kulase, sa northern part of Antique, sa bansang mga kabaranggayan, ang ginasaka sa tubig, pero wala man siyang mga evacuation nga tabo. Partner Johnny, bangod nga pagkakanay siyang ulan, kaina sa aga, nagnaba man dayon
tubig. Kag ang mostly nga ginbaha man nga banwa ano ang banwa sang Barbasa, may mga 7 ka barangay ang affected. Ang Lawaan along the road nga mga barangay ang affected. Kag subong man sa banwa sang Bugasong may 5 ka along the road nga barangay na affected na nagsaka bisan sa national road ang tubig. Bisan sa may banwa sang Division, Tinalom kag San Jose, lapit ang banwa sa Nantik. Din saka man sang tubig matapos ang isa ka gabi kag tunga kadlaw nga paghukbo sang ulan. Halin ka alas 6 or more or less 7 o'clock kagabi, nagumpisa na ang pag-ulan hasta binog na gabi. Kag kaina nagkarekanay mga 11 o'clock sa udto. The whole afternoon, subong adlaw nag-untat na gid, may mapug pa na rin, pero nipis nag-untat na gid ang ulan. Sa subong nagagawa ng bituon, rugya sa may probinsya kang Antique. May mga landslide sa pila ka lugar sa Antique, pero ora ti mga residential area nagwaay sa mga pamangay nga involved, kundi mga ang naglandslide ang mga umalang pinakataho bala o mga umalang pantira ka mga Antiqueños na tag-isa ka metro, 2 ka metro, natural gid na kuno kay man gulpi ang pagbukbok sa ulan, hindi amat-amat pangod ining naggulpi lang man nagabot ang bagyo. So far waay sang mga gin-report mangisda nga apektado nga sampol na ulang sa kadagatan, mga kabyanan. At early yesterday, nag-abiso na ang Philippine Coast Guard kay man nagpila ka barangay sa Antique, especially sa Kulasi, may 3 ka barangay nga island barangays, waay na ginabisuhan na nga hindi na pwede kalayag. Kag amuman ang mga dalagko gawa nga pambot nga nagabiyahe Kulasi, Kaluya, Municipality of Kaluya Island, vice versa waay ginsugtan. Kag amuman ang nagabiyahe Libertad sa Kaluya waay man ginsugtan. Solo lang kaina nga in report may nadula nga may nasapwan kag may nasagop isa ka bangisda nga taga barangay Balak-Balak Kulasi nga pambot nga nagakolor yellow kag nagakolor blue ang nakuha sa tunga ng dagat nga nagalutaw kag waay sang taho. Posibilidad ini nga bangod pagsaka sang balod gabi si dinabot sang balod ang maruto sa higad. That's why nga gindala sang tubig at nga partner jani kag pwede ini makuha ining pambot sa barangay Balak-Balak kay balaan man sa mapubuyo dira kung sino ang nadulaan sang pila nga pambot. Waay man sa mga infrastructure projects ang naguba ginsurvey sa kinabilog nga hapon kag waay man sang karsada nga naguba, waay man sang kung ano nga mga unpassable roads, may mga kahoy nga nagulukat pero sa dalan, pero natingwaan man nga matkinso, no? Mo bilang ina ang sitwasyon mga kabyanan, waay man sang trapping kung sang paray na nahalitan bangod nga waay man gawa sang tanom sa subong pa bangod nga halin sa summer season, kulpi lang nagtupa ang bagyo. Ang solo lang ginimo kang tao bangod nga nagrakot gulpiar ang tubig sa tramnan at iban kay na nakita sa naghingagaw kuliglig nagpaarado kang ila kadya nga mga tramnanan. Amo dang situation report rabya sa may probinsya ng Antique, brother. So why na subong sang tubig mga karsadahon? Waay sang problema kami dire. Waay sang casualties, waay sang evacuation mga kabilang kay man ang aton Provincial Disaster Coordinating Council sa pagpamuno ni Roderick Rain ang kahapon pa nagtao abiso sa mga MDRRMO na mag-monitor. Ang mga
municipal disaster risk, MDR, MDRRMC. o MC, ng kada probinsya, kada banwa, ang may ara sila Facebook page pala na kung ang tao mag-angkon sa comment, dira lang isend ang ila comment o ang ila isampol barangay na baha na, insulod na sa tubig, may tao na nga affected, at Hindi. least kung mabalaan nila, maka-responder sila sa labing madali na panahon. Amo dang report ang halinugyan sa mga probinsya. Tambalon Ming, ang Kaluya na lang to, Kaluya Island, damo na lang to ang affected niya sang Bagyo Dante. Ang Oman Partar daw, hindi na parang... Ang Kaluya Island. Amo na lang tong affected sang Bagyo Dante. amo lang na ang affected. Kaya nanti, hindi sila makabiyahe. Kaya sa subong, dagko, pagawa ang balon partner, why pa nagkanay-kanay. Pero kung kasrumaan, kung nakagawa na gima ng bagyo, layo na dito, sa panay, balik sa normal ang kadagatan hapon nga hindi mangin mabalod. So, subong mabalod pa, isang lagko ng mga kinasakyan nga ang biyahe sa island ng Pilipinas ng Kaluya, daw gamay-gamay lang sa barko ang biyahe dira nga kwan mo. Daw barge kadako na barko ang biyahe dira. Pero tiwa ay gipasugtan sa Coast Guard para mabutang sa siguro ang pagbiyahe kay hindi ito mabalaan kasi magsubra gid la kabalod. Sige. Okay, mo diyang report pa rin sa Caraya Province, Antique. Ako din si Romeo Antonio nag-report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni partner Roming Antonio. Mayo lang ang pagpamati dira kay Pat Marcial. Mayong gabi. Diyan na si watching Your program. More Power Iloilo. Thank you. Kay Thank Doc you. Ronald, kay Doc Ronalda. Thank you, Gid. Lihog lang ko ipa-share, like, share, and follow sa Facebook page. Kag ipa-subscribe alihog, Doc, ang YouTube channel sang Iloilo Newsline para bisan nga kundiin man sila man-notify kung anong mabalita nagaklay nabo diri sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Happy listening and good evening kay Roman Corpos, Chemar Christine, Josie Lagman, Mayra Halyador, Nene Halyador, Manang Joylyn, Nejemato Paz, Nemia Marquiliero, Christine Silvestre, Ricky Saga, kay Mary Joy, kay Kuya JJ, kay Nanay Kante. Mayang gabi man dira sa taga Dipaw, no? Sa Spearhead Division. Kag kay Senior Master Sergeant Francisco Lindero. Kag sa iya mga kupdanan, ilabi na kay Colonel Gilbert Gorero. Mayong gabi sa inyong tanan. Kag mayong gabi man kay Ivan Manalo. Kay Rachel Santiago. Ay Mayra Halyador, no? Okay. Mayong gabi kay May Ortiga, News Direct, mayong gabi. Joe Pinida, mayong gabi. Di lang bang basahon tani kaya ready sila nagatekso sa aton nga cellphone. Ara basa pa da, no? Sa YouTube channel, wayda. Ano na to? Nagsailo na. Daman kay Mama Fuego ay Ma'am Rochelle Tugunon, mayong gabi. Elizabeth Ortiga, good evening. Kay Julie Gabito,
Mayong gabi sa inyo. Salamat sa pagtanaw ha. Kay Hazel o Conasel Calataro, Kasin, mayong gabi. Sir Lindero, wari na. Di mo makalipat ha. Wibis buwas. Ati may ara sang kapikaga balita. May ara dason sapon. May ronda probinsya. Kag may ara sila nga. Kag may ara pagid nga spearhead balita sa hapon. So buwas naman sa aga alas 8 ara ang sabat sa likod sang mga issues. 8 to 9, 9 to 9:30 ang amo na sang kapikag balita sa probinsya. Martes lang sila wala. Martes lang sila wala. Ang sundalo ng buhay ko Lunes lang kag Miyerkules, ara sila. So basi pamatian nyo man palihog. Kay Charlie Dignadisi, musta ka na da sa Riyadh? Okay ka lang? Kay Lisa Dignadisi dira sa Nalundan, Gimbal. Kay Ma'am Maria Luisa Nalopano, Ma'am Malo. Kay Ma'am Ross Tahonira Mital sa Texas, mayong gabi. Sir Alex Vidal, mayong gabi man. Kay Mitchell Lopez, kay Sir Dadji Dalima, daw ara kaglis kalinog, pabatya ka man da, basi may mga balita da, text lang palihog. Ginadayaw ka gini ni Director Attorney Joseph Jong Siles. Amo na iya nga bilang hipi, hindi lang hipi, leader, kag talupang doon mo ginman ang imo nga tinawo. Kaya ang tinawo mo amo na ang nagabulig sa imo. Sakto na ang ambal ni Attorney Joseph Jong Siles. Dapat nga malapit ka sa tao, hindi malapit at tipanon mo tao mo. Kaya hindi siling hugakumon mo lang imuoi mo lang. Aliling ni Attorney Joseph Jong Siles, partihan nyo man ang mga tinawo nyo. Bisan magbudol fight lang kamo da, okay na bakal kasi na akong bugas da. Para tigang-tigang kamo. Lipay na mga tinawo mo nga naga duty man sa inyo to. May sweldo man pero inaya mga extra nga panawag nila. So sa kay Lieutenant Ryan Orleans dira man sa Liganes, kay Rafi Di Tablan, mayong gabi. Kay taga Philippine National Police Campo Crame, mayong gabi. Friend na sang friend na kita sa Iloilo News Line kag sa Crame to. Ayong gabi lang da. Philly Estember. Tiyan yun mayong gabi. Kay Charles, French Charles, mayong gabi na dira sa inyo. Kay Leslie Londonio, hello, ming gabi. Mayong gabi man. Kay Leslie Londonio. Ano to sling mo? Leslie. Nan. Okay, pamilya Ginyes. Kay Ken Ginyes nga nagamonitor mayong gabi man. General Guillermo Eliazar, mayong gabi sir. Carlito Villaflor, kay Christine Silvestre, mayong gabi. Kagsa kay sino to ganyan sa dorm to? Lipat na kun to? Sans. Okay, Ma'am Sans da. Sa dorm sa Bacolod, mayong gabi. Sa mga miyembro sa media nga naga-monitor, mayong gabi. Moblita yun. Mga gabi, may duwa ka ginapatihan tong drug personality sa Bacolod. Nagkalamata ito. Ang bata, nakasaksi pang duwak tuing bata to. Nakapalagyo to sa salakyan.
Kay Edie Moriera. Watching here in Canada. Salamat. Mechanical Department. Sangwit. Mayong gabi. Kay Morina Likina. Mayong gabi. Kay Doc Owen Libakin. Doc, mayong gabi, Doc. Ay, sino pa? Sa batch dekada 90 sa St. Joseph School Ihas de Sos sa inyo tanan mayong gabi. Batch 84 sa Manapla Elementary School sa bagong presidente Kyber Oro, mayong gabi. Sa batch 84-85 sa Manapla National High School, ang Perlin Sikito mayong gabi. Sa kay Ethel Sikito Dayot mayong gabi. Kag diraman kay Farah, kay Ma'am Erlinda sa US, mayong gabi sa inyo. Batch 88 sa Manapla National High School, mayong gabi man. Salamat gid sa inyo nga pamati kag pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. 46 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabatita sa inyo si Colonel Gilbert Guerrero, ang aton nga IPPO Director. May kang tanan sa ginapatuman sini nga border restriction sa probinsya sang Iloilo. To June 4 pa ni ipatuman sang province. Pero nagapaandam na nga daan ang aton nga Philippine National Police nga hindi kamo magkumiter sang sala kay basi tikitan kamo. Ang pagpatawag kaina ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor sang Sinapol para nga i-align ang mga executive order nga ginpapanaog niya sa probinsya nga magsanto man sa syudad sang Iloilo ang iya nga executive order. Kay pariho ni may likorban sa syudad. Ti siyempre madeklarar man to likorban para synchronize curfew sa syudad. Siyempre may curfew man dito. Ginaprohibit ang mga pagkadto sa mga playgrounds o kung ano mga na-identify sa tourism, mga tourist spots na amo man na tos probinsya. So, may-ari nga synchronization nga panawag. Di ang aton pulis handang-handa na nga magpatuman sang executive order ni Governor Toto Defensor. Si Colonel Gilbert Guerrero, IPPO Director. Actually, Johnny, is part of what we have discussed. But the intention of the governor is to meet our local executive and to discuss other matters for the situation of the province. Well, ang ginasiling mo na pag-istorya, even last week, mampisa na natin because the governor is more on contributory in terms of doing actions and responses towards the pandemic. And until that time na nabuo ang Executive Order 175 for the implementations of restrictions or border restrictions, it was issued for municipal quarantine. Do may bag-o man nga memorandum circular ngayon pagwasbong ang DILG, may nabato nyo na ini? I don't know what you are telling Johnny. When it is coming from the DILG, I think it's the DILG office who immediately receive it. Maybe tomorrow, padala naman na nila sa atin doon pala bataon. So, ang iba kung ano nang kinatan sila. So, sandig sa nabasa namon da sa ginpagwa nga memorandum order kung executive order ni Governor Toto Defensor nga dapat hugtan gid ang mga borders, no, particularmente sa mga kabanwahanan, kag dapat may-ara nga quarantine pass, no, sa isang pamilya isa. So may-ari na ni nga instruction ang tanan-tanan nga mga chief of police. Well,
I think it's not the chief of police that will issue trouble pass, Johnny. Barangay Kapitan. Ang local chief executive that delegates to the barangay chairman. Siguro, what is important for us is that we understand what are the considered upward and what is important regarding sa dokumento na dapat pagkataon sa mga kaatong kapulisan while in the Japan. Di mayara nga Kapitan Subong nga hambal nga mangita pa sila sa papel para nga mag-imprinta pa sila sa mga Pasko, no? Di base madelay kay base pangitaan sa mga checkpoint ang mga tao nga may kadtuan mamakalabi sa kinanglano nila base pangitaan sila, no? Yani, I get we give it to the local chief and barangay officials. We cannot intervene, pero kung gusto nila, pwede sila kagado sa police station o pangayo sa bagpipe. I think this matter is under the supervision and control of our DILG for this matter kasi wala magsisimalaing intention ng atong gobernador. But so far may ara naman abinga na encounter ang atong mga chief of police sa probinsya sa Iloilo with regards ini sa sa mando ni Governor Toto Defensor. So far wala pa naman kasi wala pa kita mag-umpisa. We will start this coming June 4th. But the purpose why we do the dialogue and meetings with our chief of police and our local chief executive is to align everything of our preparation so that time will come when we start the implementation, everything will be smooth. Kung ang isa bika pamilya may magwada sa isa sa pamilya maninda saya hindi da abi sa ilang nga lugar makadto sa iban nga banwa pwede na kay maninda sa. Actually, Johnny, ang atong papel will only limit to the seeking of travel authority. If you have a travel authority, regardless of your purpose, you will be allowed to pass. As to who ang pag-isyuan sa local executive or the travel authority, then we don't know. Ilan na niya. So kung diin lang sa nga banwa, dito lang sa dapat? Well, as long as, hindi ko kanina, as long as my travel authority, we will allow them to pass. I see. Pero kamo sa mga chief of police sa IPPO mga ara bala nga iban nga mga dungulis gid sa gyapon nga nagapakatiga bisan sa pag-observe lang sa atong mga health protocols. Our arrest and issue of citation ticket really speaks that there are still people or constituent na pasaway. Meaning kung wala kita pinagkanadakuan, ang insight na galing is that we could come to the conclusion na wala na sing mga tao na nga-violate. But as long as there are numbers, there are issuance of social tickets, it seems to me, nangyayari ang ganun kapalaran. Anong tapnak, sir, nga banwa? Well, I don't have the record, sorry. I think kung makita mo sa among business, para makita din na siya. But it doesn't mean na sila sa tubong, isasulot na doon sila diakon niya. It will also speak to the leadership of the chief of police kung paano sila pag-isang ng isang president. So, sa katapusan, anong panugyan mo, Abi, bilang IPPL Director sa aton nga mga pumuluyo sa probinsya sa nga Iloilo, sir? Sa padayon natin na pagpabalo sa mga pumuluyo, pandemic is still a threat for each and everyone. That's why I'm appealing to individual contribution, ang ilang individual na disiplina at kooperasyon na matapos din natin ang challenge for the whole community, for the whole municipality, for the whole provincial, even in the whole world to this pandemic. Kung may kooperasyon ang isa kag isa. Karang Guerrero, sir, madamong salamat kag mayong gabi. You're welcome kag mayong gabi. Si IPPO Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Tiyan mo itong panugyan niya sa aton nga mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. May basahon ka, Trixie? May mga talamyawon danay? Happy birthday kay Joe Penida, kay Manang Yil. Una talamyawon, karon lang na. Good evening kay Manang Yil, kay Amil Malcon, Joe Penida, kay Margie Lutao. Mayong gabi sa inyo nga tanan.
I-check naman nato na report nagikan sa aton nga koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Mga police reports. Yari ang aton nga correspondent Roel Arbael. I-check nato na report ni Roel Arbael. Well, please come in. Maya dayat gid nga gabi Sir Johnny kag Inday Trexie Faith and Sweet Dawn kag subong man sa aton sining mga viewers and listeners nga nagatutok diri sa aton nga programa ang Iloilo Newsline kada gabi. Sa aton sining nga balita nga madulong gikan diri sa probinsya sa Iloilo nga nagkalanabo sa subong adlaw. Una naton sining nga pagpatpaton ining recorded nga mga health protocols violators ang Iloilo Police Provincial Office. By the way, thank you so much kali sa Public Information Office ang Iloilo Police Provincial Office sa pag-provide sa aton sining mga data sa sining protocol o kon health protocols violators naton. Nga kon sa diyan Sir Johnny masobra na 3,000 or malapit na 4,000 ang na-record sa aton sining mga kapulisan sa health protocols violators or health protocols violations kon sa diyan simple lamang ini ining wala nagasuksok sang face mask kag subong man ang improper nga pagsuksok sang face mask. Naglabot na sa 3,593 3,593 ka mga na-record sang aton sining kapulisan sa kabugusan nga probinsya sang sining violation sang sining health protocols ang simple lamang pagsuksok sang face mask. Kung sa diyan 1,827 diri ang wala nagasuksok sang face mask nga nasita sang aton sining kapulisan subong man ang improper nga pagsuksok sang face mask naglambot sa 1,766 nga may kabukusan ini nga 3,593 tanan ini nga coverage Sir Johnny nagumpisa lamang sang ining recorded data sang Iloilo Police Provincial Office nagumpisa lamang sang May 8 tubtob subong adlaw June 2. May 8 is because nga mo ining pag-stricto sang pusa aton sining mga kapulisan nga pang-apprehend kag pangsitahon ang mga naka-violate sang sining violation ining simply pagsuksok sang sang wearing of face mask. Kung sa diyan ang pagpungko sang bagong Chief PNP Police General Guillermo Tolentino Eliazar nga ginmando niya sa tanan nga mga kapulisan nga istriktuhon ang pagbantay sang sining violations sang health protocols. Sa kabilugan nga 3,593 Sir Johnny, so far wala pa man gid sang napreso sa sini apang madamo sini sa ila ang ginpangwarningan subong man ang ginpangtikitan kag ang iban sini sa ila is turnover sa ila sini nga mga designated o kon tagsa-tagsa ka mga barangay para nga mag-render sang community service. Kag mga banwa nga nagapanguna sa sining mga nagapanguna nga mga violators among banwa sang Dumangas, ang banwa sang Limerick kag banwa sang Miagao. Kundi sa diin Sir Johnny ang kalabanan sining mga malayo-layo sa city kay sibreng iba naton nga mga tigaulo nga mga pumuluyong Ilonggo. Abi nila malayo sa syudad, hindi sila masitahan sa aton sining mga kapulisan apang pila sini sa ilang naggintikita kag nagbayad sang penalty sa ila sini tagsa-tagsa ka mga munisipyo. Ang panugyan ganino sa aton sining mga kapulisan sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo nga tani hindi simple lamang ini nga mga yung regulations o kun simple lamang gininyo sa aton sining mga kapulisan nga kung magkadto kamo sa mga crowded areas magsuksok lang sang face mask kag face shield te ang ila gini gina-oblige lang is ang pagsuksok sang face mask.
Kag siyempre para malikawan na kung matapos ining COVID-19 Sir Johnny no nga kinahanglan ng pagugyon sa aton sining mga pumulo yung Ilonggo para matapna na ining paglaptas ang COVID-19. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no, top 6 wanted persons sang Region 8 no. Dakop sang Dueñas PNP kahapon no. Consider na dakpan ining persona nga si Valeriano Cordeta no. Dira sa barangay Kabudian Dueñas Iloilo. Of din sa may kasong rape no kag wala sang piyansa. Inigin commit niya pa sa dito sa Leyte Sir Johnny no. Kag yara ng suspisado sa subong sa paginakop sang Dueñas PNP kag natalana ng pag-turnover sa korte. Samtang no sa Piakabayan dakpan man ini nga tatlo ka mga wanted person Sir Johnny. Ang isa dira si Anthony Ticorda no 52 anyos ang barangay Baybay Norte sa Miagao Iloilo kung sa din sa may kaso nga estafa kagang iya sining may piyansa ni sa no nga 18,000 pesos. Subong man dira sa banwasang sa barangay Bulaqueño banwasang istansya nadakpan may isa ka wanted nga si Christopher Arsenio no 31 anyos kag sa may kaso nga rape no kag wala sang piyansa ini nga iyang kaso. Subok man dira sa banwasang sa barangay Igbo no sa banwasang Concepcion nadakpan man ini isa ka wanted person nga si nagaingalan kay Narlon Atayde 41 anyos dira sa barangay Igbo no Concepcion Iloilo kag ini sa may kaso nga frustrated homicide no kag mayara isang piyansa no nga 24,000 pesos para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Samtang dira sa man sa banwasang Bingawan Sir Johnny no isa ka CTG no kon communist terrorist group no ang nagsurrender sa aton sini nga mga kapulisan dira sa banwasang Bingawan. Pagkatawag na lamang naton ini no sa kay alias Toto 25 anyos kag sa miyembro sang isa ka platon no sang Central Front Committee no sang New People's Army nga kung sa diin ni si Toto no nagbalik sa sabak sa aton sining gobyerno tungod man sang tuman nga kabudlay no sa kabukiran ngaya sini nga naagom no sang umpisa nga nagsulod din siya sa communist terrorist group nga New People's Army. Kagini sa bulig man no sang ila nga mayor dira sa banwasang Bingawan si Mayor Mark Palabrica kag sa kay board member Matt Polibrica board member Matt Palabrica nga kung sino nagsurrender ni Toto sa kapulisan dira sa banwasang Bingawan Iloilo. Kagiyaman no ginpanugyan man sa iya sining mga sa mga NPA supporters kag mga sympathizers dira no nga unta tanan nato ng paggamit no sang armadong kusog sa aton sining paggamit sa sang armadong kusog sa pagrebelde no kontra sa gobyerno kay wala gid kita sang dira no wala gid kita sang padaog sa aton sining nga gobyerno kag panawagan niya man no ni alias Soto no sa mga kabataan nga mga lamharon dira no nga hindi kita magpadala-dala no sa paginto sang sining mga teroristang grupo no sa mga lokal nga mga terorista nato no ang New People's Army. Kay wala gid ini sang maayo nga may dulong no o nga mabulig sa aton sini nga buwas damlag. Sa Piakabayan Sir Johnny no. Tatlo man no ka mga illegal fishing violators ang dakop sa dira sa banwasang Concepcion no. Kasi din dakop ining mga motorbangka nga ginapanagyahanan day Ronnie Riquinto kag Randy Alayon kag subong man sa ni isa motorbangka man no nga ginapanagyahan ni Joselito Gamao no. Nga naga-illegal nga nagpangisda dira sa kalalawran nga sakop sang banwasang sang Concepcion Iloilo kag magabayad din sila sang penalty no sang ila sini nga pag-illegal fishing dira sa nasambit nga banwa nga kung sa diyan ang ginapanagyahan nga motorbangka ni Riquinto ni Ronnie Riquinto ni Randy Alayon may penalidad din nga 60,000 pesos kag subong makayo silito Gamao nga may 15,000 pesos nga penalty no kag nakabayad ni sila no sa Treasurer's Office ang nasambit nga banwa para nga makuha na magamit na liluwat ang ila sini nga bangka kag siguro na nila nga mayara nga lisensya.
Sa katapusan nato nga balita Sir Johnny no, nadakpan man ining isang persona sa pag-violate no sang EO 174 o kon ining liquor ban no. Executive order ni Governor Toto Defensor ining EO 174 sa liquor ban kag ini nga persona kilala kay Rinaldo de la Cruz no, 37 anyos. Kago po nakaplagyo ini no, nakaplagyo iya sini nga tatlo ka upod. So siya nagilamang nang nadakpan sa aton sini nga kapulisan. Dira sa banwasang istansya Iloilo. Ining si Rinaldo de la Cruz Sir Johnny no, nagbato pagid no sa aton sining mga kapulisan kag magkapatubang pagid ni siya no sa kaso nga sa article nga sa paglapas sa article 151 sang revised penal code o kon disobedience no kag kag natalanan na ininis siya nga pagkasakaan sang kaso kagina Sir Johnny. Kag panumduman no sa aton sining mga kapulisan sa mga aton sining mga pumulyong Ilonggo no nga liquor ban pagitan no, bawal pang paginom, ang pagbaligya kag subong man ang pag patronage no sang sining mga ilimnon no ay kutungod maka-violate kita sang executive order 174 ni Governor Arthur Defensor Jr. Amayad tong madulong naton nga balita Sir Johnny no, nagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Sa gyapon ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa atong nga correspondent nagikan sa probinsya sang Iloilo, Roel Arbael. Daw plastadon man, damok balita ba? Namyaw tanay. Happy birthday kay Joe Pinida, kay Manangyel San Jose, kay Amil Malcon. Happy birthday sa inyo. Belated happy birthday kay Gerald Ho, kay Franz Sales, kay Nay Melanie. Ay nanay mo Melanie. Oo. Kasinda. Belated happy birthday. From kay Lorena Galanto Santillana. Advance happy birthday man kay Trixie. Boss birthday Advance happy birthday kay Manang Lynn Rose Tandoy. Kay Lian Arroya. Ma'am Harrieta Consular Alvarado, may gabi. Kay Solila Michelle. Okay. So, happy birthday sa inyong tanan. Kabay pa nga, okay lang lawas nyo. Magatakop kita. Bastante balita nyo. Hindi ka mo magkalipat ha. 8:30 to 10. Kay Orle Cabalfin, kay Engineer Kino Yaligain, kay Ma'am Gladys Mayang gabi. Okay. So, happy birthday sa inyong tanan. From Harriet Alvarado, hello. Hello, may gabi. From Eddie Moriera, advance happy birthday to you, Trixie. Thank you. Okay. Salamat kid, salamat. Salamat sa inyong upod diri sa amon nga pagpangalagad. May mga selected kita nga oras nga may programa na kita. Palihog lang sunod. Palihog lang like, share, and follow. Pa sa makilala nyo. Tapos pa-subscribe lihog ang YouTube channel. Para man-notify ka mo tanan. Ay bisan din ka mo magkadto. Once nga may cellphone lang ka mo, may wifi, man-notify ka mo sang Iloilo Newsline. Makita nyo na mga balita. Lokal, nasyonal, internasyonal. Dala pa ang sports. Hastang entertainment. Hastang health tips. Nadala na datanan. Hindi labi? Oo. Wala ka nang hahanapin pa. Muna yang tirada. Sa mga nagapamangkot ng background ng inyo lagad, halin ako sa aksyon.
Galing kay Tina, una lang ko pahuway ay bangod sa mga sirkumstansya. Hindi taman pulong balatian mo. Batyag tabla. Pero kung may mga dalag ko, nga mga balita, ara man Japon, welcome Japon. Coordinate man natin sila Japon. Ha? May problema. Mangkot ko na no pagindugang background. 22 anyos, beat reporter sa Campo Delgado Police and Military. Yan. 3 times national finalist sa Reporter of the Year. 2 times regional finalist and Reporter of the Year. Amo nang background. Presidential awardee sa WVCST sa public service. Okay? At least balaan nyo bala. Amo ga pamangkot ni Harriet. Yung kisa budlayan kung magsabat. Damo bi mong pamangkot. Ka-text dire sa 092925444135. Ni Harriet to balaan niya na. Balaan niya background. So, salamat sa inyo nga pagupod sa amon nga pagpangalagad. Diri lang kita kutob sa atong nga pagpangalagad. Ini ang inyong nga mga alagad. Si Pete Camarchi Diaz. Si Sweat nag-una lang anay. May tulunan pa to. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat sa inyo nga pag-upod. God bless us. Mayong gabi, Pilipinas!